Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Isa kay kantada si Armina nga nagigugma sa isa ka mortal. Ginbaylo niya ang immortal nga kabuhi niya. Kaginpili nga mag-istar sa kalibutan sa mga tao. Nagtigulang kaupod nila. Kag napatay nga kasubong nila. Madali lang, Joshua. Nga? Gusto ko nga ilikaw kamo sa kapahamakan. Ang maayo pa, ibalik ko kamo sa Villa subong mismo. Sobra-sobra gid siguro ang pagpakamahal ni Lula Armina kay Lolo. Sigurado nga nagsunod sa lulubngan sang imo lulo, si Lula mo. Kung hindi gani, sa iya anak Joshua. Kasubong sa mga diwata, igakamatay sa mga engkantada, ang sobra nga kasubo. Sigurado, nga ginpakigbatuan niya ini, para sa imo iloy. Kag sangin bayaan sa sini, nakaangkon sa liwat sang rason para magpabilin nga nagakabuhi. Kag ikaw ina, Joshua. Kag abi mo, maisog si Lula mo. Ang mga engkantada kasubong sa mga diwata, duna nga mahuyang kon kasubo ang paghambalan. Kag nalampuasan niya ang do ka grabe nga mga hitabo. Nga tumana, nga ikamatay sa mga diwata kag sa mga engkantada. Kag kun ini tungod sa balatian sang tao, kun tani, magalaba pang kabuhi ni Lula mo. Ikaw, diwata, ano ang rason ko nga ari ka diri sa kalibutan sa mga tao? Ginsupak mo ang kasuguan sang hari, nga hindi na paggamiton pa ang portal. Sang primero, personal kong rason, apang subong, lain na. Diri sa kalibutan sa mga tao, diri ako mabugtuan sang ginawa, kasubong ni Lula Armina. Nga wala ka na sa lapuan. Tungod sining kulintas, nga ginhatag sa ako ni Ezekiel. Palihog, gusto ko mabatian ang bahin sa akong pagkatawa. Isugid sa akong ramer. Amoy lang buhaton ko, mahal nga prinsipe.
Nagbunag sang anak nga babae diri sa kalibutan sa mga mortal si Armina. Kaginhingalanan niya ini kay Jamina. Ang imo Iloy mahal nga prinsipe. Ginlikom ni lola mo sa iya ang mga bagay nga may kahilabtanan sa kalibutan sa mga engkanto. Naglaom si Armina nga hindi mahibalaan ni Jamina ang katunga sa iya pagkatao. Pareho man kay Lula Armina. Ginsulit niyang hitabo. Nahangpan ko si lula mo. Tungod nagapati siya nga mas luwas kamo diri sa kalibutan sa mga mortal. Nagaalsa ang mga malayan nga espiritu tungod gusto nila nga maghari sa bugos nga kalibutan sa mga engkanto. Kag makabig mong balang nga kaluwasan ang natabo sinilang? Nakita ni Armina ang kamaturan nga ina sinilang. Kag ulihin na. Ganigin tinguhaan niya nga ihanda ka sa natalana nga matabo. Apang hindi pa ako handa, Ramer. Ang lawas ko kakaisipan, hindi pa handa. Apang isa ka kaengkantado mahal nga prinsipe. Isa ka kadugong maharlika nga may responsibilidad sa mga tao. Nagakabuhi kita para pangapinan sila gikan sa mga malain nga espiritu. Tubtob sa aton katapusan nga ginhawa. Amuin ang aton katungdanan. Kag hindi importante kung makibon kita. Apang nagapati ang tanan nga hindi matabo na. Tugod hindi na pagitugot sang mga bathala. Paano nakitaya nga akong amay kag ang akon Iloy? Nanginwala sang pulos ang tanan nga ginhimo ni Armina nga pagtago sang kamaturan. Tugod ang panahon mismo ang nagbuyagyag sang ginahalungan nga likom ni Armina kag ni Jamina. Sa isa lang kabahin sang kabukiran nga ginapanagiyahan ni lolo mo. Nakasalapo sang isa ka engkantada si Jamina. Nakita mismo sa mga mata ni Jamina ang engkantado nga naghampang kaupod sa mga pispis. Kag hindi mo sina ang nagakatabo. Kung ordinaryo lang ang mortal ang katubang sang engkantada. Hindi ni makita sang mata sang mortal. Magluwas lang kung magdesisyon ang engkantada nga magpakita sa iya. Gani ang engkantada mismo ang naghambal sa iya. May lain siya nga pagkatao. Kag sang nag-abot ang ika-16 anyos ni Jamina diri sa kalibutan sang mga mortal. Ang iya mismo kasing-kasing ang nagtudlo agud matukiban sini ang dalan padulong sa kalibutan sa mga engkanto. Sa diin, nakilala niya ang imo amay, si Glendo. Husto. Amoy nang siling ni Lula nga ngalan sa amay ko. Si Glendo. Amay mo si Haring Glendo? Ikaw ang amon prinsipe, Joshua? Iba na, palihog magkalma ka. Anak ka sang hari, Joshua? Kaginapanguluhan niya ang kalibutan sa mga diwata. Si Haring Glendo, amo ang pinakagamhanan sa kalibutan sa mga diwata. Mga espiritu nga tinuga, kag mga engkanto sa bugos nga amarilya. Nagalaom ka ba lang nga interesado ako sang titulo nga prinsipe? Sa bagay, ikaw mismong nagsiling nga prinsipe ninyo ako. Gani sundang ihambal ko sa imo. Mag-relax ka lang kag magpabilin sa pagpungko sa tupad ko. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Amer, magpadayon ka sa paghambal. Si Glindo, isa ka prinsipe sa mga panahon nga to. Nagigugma sila sa isa kag isa. Gintalikdan ni Jamina ang kalibutan sa mga mortal. Kag nagupod siya kay Prinsipe Glindo. Kag dito, nagkabuhi sa Amarilla. Pareho sa pagbiya ni Armida sa kalibutan sa mga engkanto. Para nga makaupod sa kalibutan sa mga mortal ang lalaki nga ginahigugma niya. Isa kadako kag halandomon niya kasalang natabo sa Amarilla. Kag wala man nagdugay, ginbunag ka mahal nga prinsipe. Kag siyang napatay ang amay nga hari ni Prinsipe Glindo, siya ang nagbulos bilang pinuno. Kaupod ang himo Iloy. Ginpadayon nila ang kalinong sa Amarilla. Kag sa duha ka kaiping nga doog. Apang, may naghandom nga magwasak sang amo nga kalinong. Ano? Kag si sino? Si Armago. Isa kagamhanan nga maligno nga nakasulod sa Amarilla nga ang yahandom amo ang sakopon kag pamunuan ang bugos nga Amarilla. Gani natabo ang isa ka inaway. Mga engkanto, batok sa mga alagad ni Armago. Anong natabo? Madamo ang gindimalas sa mga kamot ni Armago nga mga kasubong niya nga mga espiritu nga tinuga. Ginpatay sining kaugalingon nga sinakpan tungod tagsa kakamatayon sang isa ka espiritu nga tinuga. Nagadugang ini sang iya gahom. Wala ginaguna-una ang tanan nga mabuhat ini ni Armago. Kag bisan madamo ang nakapalagyo. Nakadihon na sang gahom si Armago. Gani, dito ka nagdesisyon ang imo mga ginikanan nga dalon ka sa kalibutan sang mga mortal. Tungod sa katalagman nga mahimo mo nga agumon. Ginbuksan sang imo Iloy ang portal. Kag gindala ka niya. Gindala ka niya kay Lula Armina mo. Apang nga wala nagpakita liwat sa ako ng mga ginikanan ko. Ginpatay ni Armago ang imo Iloy. Matapos kaniya, madala diri sa kalibutan sang mga mortal. Ano? Kang laom ni Armago nga napatay ka man. Tungod sang tion nga ato, may ginuyatan pagid ang imo Iloy nga isa ka pinutos. Nga ginpatihan ni Armago nga isa ka lapsag. Tungod sa natabo sa imo Iloy, tuman ang kaakig sang imo amay. Gani ginbuhos niyang iagahom kag kusog agod mapukan si Armago. Nasaksihan sang bugos nga Amarilla ang wala sang tupo nga gahom sang imo amay. Kakasubong mo, ginaangko niya ang gahom sa pagmando kag pagmanipular sang elemento sang kalayo. Kagabay nga ginaangkon mo ang amo sina nga gahom sang imo amay. Tungod kun wala, mabutang sa katalagman ang tanan. Napatay bala sa nga akong amay si Armago? Oh, nanginabo siya. Kag wala sang nabilin sa iya, kundi ang itom nga binhi sini. Itom nga binhi? Oh, kag tugod halos naubos ang tanan niya kusog sang imo amay. Nagpalangluya siya. Nga bisan ang elixir, wala nagdaog. Agod magpanumbalik ang kusog sang imo amay. Apang, nagapati ang tanan. Nga basi, hungod man sang imo amay, nga balibaran ang bulig sa mga lampana. Tungod sa kamatayon sang imo Iloy. Gali wala man nagdugay, nagpahuway man sang dalayon ang imo amay. Apang, antes na bugtuan sang ginhawa si Haring Glindo, nagbando siya nga idulong kay Armina ang isa ka bagay nga sa bulig sang kalayo amo ang nagpukan kay Armago. Ang dagger? Oo.
Kalayo ang nagtugas ang amo nga dagger, mahal nga prinsipe. Oh, Ginhorma sa gahom sang imo amay ang dagger sa tuman niya kaakig niya. Kag nabug-os ang dagger gikan sa gahom sang kalayo ni Haring Glindo. Kag suno sa propesya, ang may gahuman lang sa kalayo, amo lang ang makauyat sang amo nga dagger. God. My God. Joshua, nagahibi ka? Hindi ko mapunggan, Ivana. Ginakos mo ako, Ivana. Amo lang ining nahibalaan ko nga ginahimo sa mga mortal kung nagakasubo ang isa sa ila. Tungod sa armago nga to. Nadulaan ako sang amay kag Iloy Ramer. Ay, Nagpadulong siya sa biranda? Karika, sundon naton siya. Kinahanglan, masalapuan nato ng gintamnan sang itom nga binhi, mahal nga prinsipe. Tungod jutay na lang ang panahon. Basikon madihon na sang dalayon ang binhi. Wala nagasabuag sang kakugmat ang mga maligno. Tungod na kay balo sila, nga kulang pang ilagahom. Kag wala pa nadihon sang lubos ang binhi ni Armago. kay na mo paginahambal ang binhi ngayon na. Ano gid ba ng binhi ngayon na? Sang nangin abo ang lawas ni Armago, may nabilin diri nga binhi. Ang tanan sa kalibutan sa maing kanto, diwata, kag espiritu nga tinuga, may binhi nga nagakabilin sa tion nga mapatay ni. Puti nga daw nagaingat nga brilyante ang binhi. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga haboy, bango din nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Magabiyan sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magin ang kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka.
Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini? Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Macy sang Antique. Third year high school siya sadto sa nagbakasyon sa ilang lugar si Donnie. Pakaisa ini sang abyan niya nga tawgon lang naton kay Liza. Guwapo si Donnie, kag sa una pa lang nga pagkakita ni Macy sa iya, nahulog dayon ng buot sini. Isa kadlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Macy, ngayagin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inspirasyon. Forget me as my life goes on. I know I will love someone. Nay, makadto ko anay sa piyak balay bi. Kag maano ka didto? Nagalinapta lang ang mga gamit mo, ho? Abi pangimusa anay na, antes ka magpanumbalay? Pag-abot ko lang, nay, ah. Kusi ko abing hita mo? Ay, sige na lang gani, ah. Sino ginapamasyaran mo dito sa piyak balay, haw? Si Lisa, eh. Si Lisa? O ko nang pakaisa niya? Si nanay bala mo. Hoy, babayi. Hindi na ko pagsugiri, ha? Nga ahaw, naagyan mo man na sang una, nay. Pangimos na, ah. Wala na sang damo nga pamangkot.
ko, anay. Hindi ka na makapalapit diri sa balay. Nabatian ko nga daw ginasulmunan ka ni nanay mo eh. Ako pa ya. Mangita gid ko na isang paagi para nga makapanaog ko sa balay. Uti, di na galing pa kaisa mo? Siya gidayon ang ginapangita mo ba? Wala siya. Ginagad sa mga pakaisama namon nga magbasketball. Ahay, kanugon ba? Nagapungos-pungos ka na subong sang buhok mo, ha? Ginapagwapahan o si Duni, ha? Ori man ya. Kinahanglan pa bala nga ihambal mo, ina? Naginitik ko ba? Anayan kon mangin cousin-in-law ko na ikaw sa pinakaadlaw. At sadya Nga boto ka man sa akon, haw? Oo ikaw pa. Loyalista mo man ko nga daan, no? Isi! Isi! Paulianay! Ay, ambot kasabad gid bala kay nanay mo. Ay, Liz, mapuli ko anay ha. Wala man din si Donnie Ibaligyan na mo ni nanay mong ato niya TV. May utang kami nga balayran Ha? Wala na kuya galitan awan sang K-drama, tay? Kaga, mapakaon ka sang K-drama mo ngayon na? Ay, wala na dayon kita sang TV. Amo na gid lang ng kalingawan naton, pro. Dito ka na lang anay tanaw sang TV sa piyak balay Oh, ha? Ate, sige Ibaligya niyo na lang ang TV naton, nay. Missy, gabi na. Basi kon akigan ka na karon sa inyo. Ginatabog mo ko, haw. Wala Nagapasalamat gani ako nga ari ka diri sa balay. Pero basi bala kon maakigan ka, nga ginaabusom ng panugot na nga magtanaw ka diri sang TV sa balay. Missy, idulong ta kasi niya. Oh, ha? Idulong ako, Donnie. Oo, Missy. Basi kung makasandal ka sa bato ay wala sa makapatindog si mo. Buang mo Ako na lang mapauli Dulong ta ka. Dali na. Hala, dukanami lang ati, sige na lang gani. Mapauli na lang ako. Balik ka naman, buwas, ha? Abi mo, miss, first time ko nga nagdulong sa isa ka babae mo. Ay, matuod. Wala ka pa kaagi no biyahaw? Nakaagi man. Pero, hindi mo pa dulong sa ila kay bawal? Siguro. Gwapa ang nanginobya mo, no? Super gwapa sexy pa. Pero nag-break kami kay hindi buto sa ako ng pamilya ya. Wala mo Amo na gani nga nagbakasyon ako diri sa ila ni Lisa. Agod nga makalimot. Nagbala dire? Oo Kapayin pa kung nara ka. Ay, hala. To nag-init man ang kuya ko ba? Maayo lang gani kay Dulom. Tuod ka doon? Nagakalingaw ka gid sa akon, haw? Oo Kaswit nga daan sa imo kung maghihom ka. Kanami sa mga mata mo. Tuod ka? Ay! Uy! Aragoy! Hala! Agoy, kasakit ba?
nakasandad ako sa bato. Mayroon lang gani, wala ka nakados mo, no? Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Bisan daw labutaw lang ang hambal sa ako ni Donnie. Pero, ginaseryoso ko gidya. Kag nagadugang man ang admiration ko sa iya. Bisan ara ako sa eskwelahan. Siya man gihapon ang ginapanumdum ko. Nagpauli si Donnie sa ila. Ha? Nga ahaw? May problema siguro sa ila eh. Ay, nagluya dayon ang kalawasan ko Pero nagsiling siya nga mabalik man kuno siya diri dayon. San o kuno? Kadasig man si Ima magpagsik ba? Ay, basta sa dasan adlaw, ari na siya. Ay, salamat. Abi ko anay kung hindi ko na siya makita. Nagtanguan ako sa mga bayo ko kay mapalayo anay ko. Sa diin ka makadtuhaw. Hindi man ako makapadayon sa pagtuon ko sa college. Mapamanila anay ko. Maano ka man didto man? Mangita ko tumang granon nga palang sa una. Buang mo Sino man nga manggarano ng mapatol sa imo man? Bahala na ko yung magdiskarte. Wala man naguro sa madula sa akon. Hindi lang magpangasubo Makakita ay gitaliwat. Donnie? Sa mapatay na ako sa kahidlaw kay Donnie nga naglakat-lakat pa to siya yaman. Kundi nasubuan na lang ko kay Macy? Tay? Nano ka? Nagahebe? Ha? Wala tay Naga-acting lang kuya Basi pa lang ako ang madason nga mangin bida sa K-drama, tay. May sulat ka, Aryo? Ha? Sulat? Kay sino maghalin, tay? Kay Wonder Boy man ko no halin? Amot kung sinong Wonder Boy ngayon Hala, basi kung kay Donnie ini maghalin?
Bisanan magsulat ang tunto? Huh? Abi mo, natamaran gini na siya magsulat. Do sa hindi gana ako makapati nga makasulat siya sa imo. Mga labay-labay man gihapon ang unod sang sulat niya. Pero abi mo, Liz, nalipay gid ko bala. At least, nadumduman niya ako. Kanabaw sang kaligayahan mo, day. Mas mayo pagitani kung maseryoso si Donnie sa akon, no? Kag mga luyag na siya sa akon. Ay, ambot ako na gid sigurong pinakamalipayon nga babae sa ibabaw sang duta. May nag-abot sa ila ni Lisa, ho? May nagdulog nga tricycle sa atubang nila. Sino ay hanin man? Magawa abi ako sa bintana. Si Donnie? Siya ang nag-abot nga ina. O hindi, ari na siya. May upod siya nga babaye. Ato, nanaog mo sa tricycle. Hindi. Ang babae, nagabusong. Hindi. Ano ay hanang buot silingon sini? Ano? Nagapakulibong ka dire sa kwarto mo, ha? May nag-abot sa inyo? Oo. Si Donnie. Tani, gusto niya nga magpangamusta sa imo. Wala ka ba nagapalapit sa balay? Ay, may upod man to siya nga babae. Nagabusong. Si Farah ato. Pakaisa namon. Ha? Anong siling mo? Ang upod niya, amo si Farah. Ang pakaisa namon sa Manila. Mabakasyon na sa dre sa amon na Kaya nasubuan sa dito sa ila. Siman ang bana niya. Nagsakay naman liwat. Amo na, nga ginlingaw namon siya. Ginupod siya ni Donnie diri. Ay, amo gali. Abi ko anay kung asawa na siya ni Donnie. Ay, nagsala lang gali ako. Salamat gid Lisa, ha? Salamat kay nagsala lang gali ako. Missy, kamusta ka? Bawa daw nagwapa ka na gida. Pamatyagan mo lang ina 5 kabulan lang tanga wala nagkita ay. Ikaw gali si Missy. Pero may kaginaistorya ni Donnie sa akon. Tani ko no, mga luyag siya sa imo. O galing bata ka pa. Ha? Pati ka man niya kay Kasang. Labutaw mo na nga daan. Sige, agin niyo da. Base bala ko mapati si Missy, ha? Pati ka, Missy, Lahog ko lang ato. Pero ginaistorya kagid man ni Donnie sa akon. Kagkanami ko no sang imong mga mata. Kaswit sa imo mag-smile. Tuod gid man gali. Ako pa ya magdayaw nga. Tuod na ya. Wala. Feeling ko, miyembro na ako sang ila pamilya. Daisy! Daisy! Hala, tawag na ko ni nanay. Mabalik lang ko karon na. Ate, sige. Kay idulong ta naman ka karon sinyo. Basi bala kung makasantad ka na manaw, budlay na, wala kahawiran.
kabulan lang ang bakasyon ni Donnie. Nagbalik naman siya sa Manila. Upod ang iya pa kaisa. Kag wala na gid kami makakita ay pa. Apang tubtub subong. Siya gihapon ang akon inspirasyon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Macy, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Inspirasyon. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadya man matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat
reflections ang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Mapauli na ako, Sylvia, anak. Basi kung maulihi ako sa last trip. Sige tay. Ipadulong ko ikaw sa mayor nga dalan. Ay, hindi na. Nagahampang sang Scrabble ang duha ka bata. Hindi na pagtublaga. Updan kanila eh. Din bala si Mike kag si Larry. Nagapit pa siguro sila sa singalongan. Nagkaibalo ka naman. Nga maluyagon magkanta si Larry. Nagkasunod gid siya sa akon. May balay ako nga nakita. Medyo gamay ini nga balay. Kaginalibutan sang kudal nga halublaks. Basi amo na inang balay sang duha ka bata. Mapalapit pagid ako. Maayo. Kay may kahoy sang datili sa palibot. Ang handong nagatabon sa akon. Halin sa sanag sang suga nga nagahalin sa sulod sang balay. Matindog ako sa utod nga halublaks. Agod nga makatamwa ako sa sulod. Ari na. Nakatungtong na ako. Nagalabaw ng ulo ko. Makatamwa na ako sa sulod. Ara, makita ko nagsulod. Medyo malapad ang ilang pwesto. May nakita ako nga lagwerta sa utanon sa likod eh. Nagbukas ang pwerta. Kag nakita ko, may nagwa nga isa ka babae. Kag isa ka may edad na nga lalaki. Si Sandro. Siya na. Diyos ko. Siya gid. Si Sandro gid. Ang akon unang nga bana nga ginbayaan ko. Ginbayaan ko siya. Sila nga duha sang amon anak. Amo man gihapon ang dakway niya. Bisan may edad na siya, nga pareho ko. Pero maambong siya gihapon nga lalaki. Nga hindi mapanas sa nagliligad nga panahon. Kagang babae nga ina nga kahambal niya. Sinoy na. Kasakong pagkubakubas ang dughan ko. Nadumduman ko gali si July. Wala pa ako makapaalam sa iya. Nag-una na siya sa pagtulog, tay. Kadamo abisingin obra niya nga sapatos kaina eh. Sige. Pauli na lang ako, Sylvia. Anak. Sylvia? Kintawag niya nga Sylvia ang babae nga ina. Kuna mo, siya. Si Sylvia. Siya si Sylvia. Ang amon anak. Diyos ko. Siya gali si Sylvia. Ang amon anak. Kagkanawang ko gid siya. Kanawang ko gid siya. Carmel? Betsy? Hindi na lang sila pagtawga. Karon ba sulo nila ako? Kung wala ko sila ginpaibalo, mapauli ka na, tay. Ari na kami, Nay! Nga, nagintawag mo kami, Nay?
Mapauli na si lolo ninyo. Ganigin tawag ko kamo para makapaalam kamo sa iya. Ay, amo inang duha ka bata nga nagapaningit sang paho sa balay. Kun amo, sila ang akon mga apo. Diyos ko, silang akon pamilya nga ginapangita ko. Kag subong, nakita ko na sila. Si Sandro, si Sylvia. Ay, nakita ko na sila. Kag amo man ang duha ka bata. Ay. Lolo! Bye-bye! Bye-bye, Lolo! Ay, malakat na ako, mga apo ko. Mabalik ako sa madason nga si Mana. Madala ako sang isa ka dosina nga itlog kag abokado. Ay, madamo na bala sang luto ang ato na bukado, tay? Aba, ho. Madala ako sina sa madason nga si Mana. Sige, amo na ako. Ay, basi kung maulihi ako sa last trip. Oh, may, nagwa na si Sandro sa kutal. Kaginadulong siya sang panulok ni Sylvia. Oh, ang duha ka bata, nagbalik na sa ilabalay. Si Sylvia na lang nabilin. Kaginatanaw niyang palipot. Hindi. May, ang natungtungan ko nga hollow blocks na pudpud. Kagakuntil, paano sa dukta? Aragay! Aragay! Nakabati sang tingog ko si Sylvia. Nagtulog siya diri. Kagara, nagpalapit siya. Mahalin ako diri. Madali-dali ako. Kinahanglan nga makapalayo ako diri. Kinahanglan, kid. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sudok kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Diri ako nakabati sang tingog. O kung ba si tingog ato sang amon ido? Pero ato dito sa unahan ng amon ido Anika, matihin ako. Malantaw ako sa gwa. Ba? Wala man sang tao. Oh, sa malayo. Pinakita ako nga dagway nga naglakat sang madasig. Apang hindi ko maatagan kun bala babayi o kun lalaki. Ay, kung sino man siya, anong ginabuhat niya diri? Sugiran ko sini si Julaya. Kibasi kun makawat ato. Nagabihan kita sa pagpauli, Larry. Oo man. Nabi ka nawili ako sa pagkanta dito sa singalungan mo. Wala sa kaso Ikaw man ang pinakanami nga magkanta sa ila. Ako pa ya. Pero kung tani naguna ka nalang puli.
Sino pang mapalakpak sa imo kung wala na ako dito? Kung sa bagay, no? Masakit ang panulog sa iba niya mga singer dito sa akon mo. Wala labot nga manog palakpak mo ako. Bodyguard mo pa ako. Hindi sila makagaw sang mic sa imo. Oo man. Masaligan nga gid matuod parts. Oh, ara na galing akon balayo. Mauna na ako sa imo, Migs Mike? Mig? Wala giblas ang balita bayan sa amay mo? Wala gid, Mig. Kag wala na ko sang gana nga makigbalita sa ila. Bahala na ko sa kabuhi ko. Amo man siya. Sige. Amo na ko, ha. Kag liho gambal kay Tita Silvia. Nga salamat sa akon panyapon, ha. Wala niya kaso, ya. Nagapasalamat gani ko nga dito ka nagpanyapon sa amon balay. Mangin panamit gid ni nanay ang iyagin luto para nga makapadayaw sa imo. Ari na ako sa balay. Kag daw sa India ko makapati sa natabo sa akon kabuhi sa gabi nga ini. Nakita ko si Sylvia. Siya na bala ato. Ang bata nga babae nga gintalikdan ko. Pagod nakilala ko si Victor Bolton, ang amay ni Junvic. Nabulag ako sa atensyon nga ginpakita niya sa akon. Ang panawag niya sa akon, isa ka prinsesa. Kag manggaranon siya. Apag, madali lang ang akon nakalipay sa iyaluyo. Bangod nagdala na ako sa kay Sylvia. Luyag niya nga hindi ko pag-ibunag ang bata, kundi nga ipa-abort ini. Apag wala ko nagpasukot, gani ginpalayas niya ako. Apang sa wala pa ako maglayas, ginkawat ko ang iyang kwarta. Ang tanan nga mapuslan ko, ginbalikya ko. Nagpalayo ako kag nagpatindog sa negosyo. Sa kalalangan sang kwarta, naging kuha ko sa iya. Kag ginubayad ako sang kapalaran. Nagtinad ako. Nagmagaranon. Kag pila pa kalalaking nag-agi sa akon mga kamot. Tanan sila, kwartahan. Kag ako, isa ako ka gold digger. Kag amoy na nga nagdugang pagid ang kwarta ko. Nagdugang man ang ako niya kasakon. Wala sang pulos sa akon. Kung pila man ka pamilya ang ako naging kuba. Pangod sila, nagasalimbuang sang akon kaanyag, sang tion nga ato. Pareho man sa ginhimo ni Danis kay Junvic. Apang wala ko siya pagtugti nga tuntuhon niyang akon anak. Wala ko siya ginhatagan sang kwarta. Ginhigtan ko sa akon mga kamot si Junvic. Agod nga hindi niya mahatag kay Danis ang akon ng hangkat. Kag wala ako nagsala. Naglaya si Danis, bangod nga wala ni siyang mahimo. Kag bisan patyon pa nila ako, wala sila sang makuha sa akon. Si Danis, isa ka sa laming sang akon kahapon, nga hindi ko maluyag nga masulit pa.
Ako si Ada. Isa ka babae nga katumanan sang iyang ambisyon. Ang puhunan, amo ang kabudlay, kag ang kasing-kasing nga nangin bato. Pangod nga madamo ang nagalagas sa akon. Apang wise ako sang saila. Kag sa pagligad sang panahon, ang kamingaw, kag kahidlaw sa akon gintalikdan nga anak. Amat-amat ka nagatublag sa akon kaisipan. Ginpapangita ako sila sa isa ka private detective. Apang wala na sila sa amon ginapuyan sadto. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang atong suginanong diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salaming sang kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!